Nangin malipayon gid ang adlaw sang isa ka daily draw winner sang Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos niya nga nabato ng iya nga mga premyo. Iniamo si Riza Aspiracion, 58 years old kag residente sang barangay Santo Domingo, Arevalo, Iloilo City kag naggamit sang chipi kag manghuan bilang iya proof of purchase. Nabaton sini ang 1,000 pesos nga cash kag isa ka balde sang Urocana nga nagaunod sang isa ka box ang MX3 coffee nga may unod nga pulo ka sachet, duha ka box ang Remzinc vitamins nga may 120 tablets kag tatlo ka packs ang Comea bihon kag palabok. Suno kay Aspiracion, ibakal niya ang inadag-an nga kwarta sang dugang nga proof of purchase. Malipayon man ini nga nagapang-agda sa publiko nga mag-intra sa Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM agud nga magdaogman kaangay niya kag mas dako man ang tsansa nga mangin milyonaryo sa diin o kung sa diin sa palaabuton nga grand draw kung sa diin nagahulat ang 1 million pesos nga cash sa grand prize winner. Ako gali si Riza Aspiracion sang Barangay Santo Domingo, Arevalo, Iloilo City. Anong gingamit mo nga proof of purchase sa pagpasako? Balit chipi kag manghuan. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Nagapasalamat gid ako sa promo sponsor nga Chipi kag Mang Juan kag sa tanan nga mga taga Santo Domingo ginaagda ko man kamo nga mag-intra man kay pareho sa akon magadaog man kamo kag ang milyon nagahulat sa Grand Draw sa May. Idugang ko para sa pagbakal sa sulod sa panimalay kag idugang ko pagid bakal sang proof of purchase. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you.